out sa initial batch sang additional families. Sa Balita, national journalist nga si Howie Severino gindakop matapos ginkakas ang face mask para mag-inom. Panawagan sang Senado nga mag-resign sa pwesto si Health Secretary Duque hindi makaapekto sa dugang nga pondo sa DOH sa 2021. Kag sa atong balita, international tourist hotspot sa Cambodia gindumili ang pagbaligya sang karne sang ido. Sa sports balita, Ceres Negros FC natala na nga islan ang management kag ownership sang football club. Kag sa atong balita, entertainment, Janela Salvador ginpaagi sa social media ang pagsabat sa akusasyon sa iya sang anay-personal assistant. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gilamang sini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon! Lasay sa 12 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginaprobahan na sang Department of Education Region 6 kag DepEd Bacolod ang dugang apat ka mga secondary schools nga pagahimuon nga quarantine center sa Bacolod City. Ginpahayag ni City Councilor Renisito Novero ang chair sa Committee on Education. Ang ginaprobahan among Sumag National High School nga may 40 ka mga rooms, Luisa Midel National High School nga may 35 ka mga rooms, Manslingan Agro Industrial High School nga may 33 ka mga rooms, kag Luis Hervias National High School nga may 37 ka mga rooms. Nagpangabay man ang syudad sang extension sa pag-usar sa mga eskwelahan bilang quarantine center lapaw sa Hulyo 30. Una ginusar sang syudad ang 7 ka mga public elementary schools bilang quarantine center para sa mga locally stranded individuals o kon LSIs. Ang syudad sa Kron ang sarang makakomodar sang masobra isa ka mga libo ka LSIs. Nagdugang patamo ang sa Sumag, sa Masilingan Agro, Midel, apat to didugang nato. Tapos gin-ispisip namon to in terms of the number of LSIs na pwede ma-accommodate. We can accommodate more than 1,000. Dapat yan si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Magapatigayon si Councilor Wilson Gamboa Jr. sa public hearing angot sa average billing kag pagsaka sa baleran sa tubig sa Bacolod City Water District taknalas chesing aga buwas nga adlaw. Sunod kay Gamboa ang hearing ang patigayonon matapos nga may ginaprubahan nga resolusyon ang konseho nga nagapangabay sa management sa Basiwa nga ipathag ang pagsaka sa baleran sa tubig. Dugang pa ni Gamboa base sa iya ihibalo ang water bill sa tong Marso, Abril kag Mayo ang ginbase sa average billing kasunod sa community quarantine nga ginpatuman kag ang bulan naman sa Hunyo nga billing ang may tuman kadako nga pagsaka. Una nga nagpangayo sa pasaylo ang Basiwa bangod sa sala nga billing sa tong Hunyo bangod sa adjustment sa billing system sa tion sa enhanced community quarantine period. Sunod pa Gamboa sa hearing iyaman usisaon ng update angod sa Bacolod Bulk Water Project, ang joint venture project kag ang issue angod sa estado ni Director Ravena. Samtang natapos na sa Department of Social Welfare and Development Region 6 ang Social Amelioration Program o KONSAP payout sa inisyal nga batch sa additional families. Ining ginpatigayon sa tong Hulyo 3 sa 21 ka mga pilot local government units sa Western Visayas. Sa virtual presser sang DSWD subong adlaw, ginpahayag ni Regional Director Maria Evelyn makapobre nga 17,937 ka mga benepisyaryo ang natagan sang tig 6,000 pesos nga may total paid amount nga 107,622,000. Sunod kay makapobre, wala malabot ang ila ahensyang target nga 19,150 ka additional beneficiaries sa initial batch. Bangod pila sa mayni ang wala makakadto sa mga payout centers. Target naman sang DSWD nga matigayon ng sa payout sa 147,538 ka mga additional families sa bugos nga Western Visayas. 101,439 na ka mga 4-piece cash card holders ay nakabaton sa second tranche sa Social Amelioration Program KONSAP sa syudad sa Bacolod kag Iloilo. Sa virtual presser sa DSWD subong adlaw ginpahayag ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre 90,500 ka mga benepisyaryo na benepisyaryo ang halin sa Iloilo nga may amount paid nga 420,825,000 kag
10,939 sa Bacolod nga may amount paid nga 50,866,350. Ini ang may total paid amount nga 431,691,350. Sunod kay makapobre, ini nga benepisyaryo ang mga pantawid members nga may cash cards kag nakabaton sa nga 4,650 pesos sa kada isa. Ginklaro man ni makapobre nga hindi 6,000 ang ginahatag sa mga benepisyaryo nga pantawid members bangod nagabato na ang mga inisang health kag rice subsidy sa kada bulan. Liwat nga ginpanugyan ni makapobre sa mga benepisyaryo nga non-pantawid members nga maghulat sa pila ka adlaw bangod ginatinguan pa sa ahensya nga mapadali ang pagpanagtag sa ikaduha nga tranche sang SAP. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico nga 30 ka mga naglapas sa basic health protocols ang ginapasaka na sang kaso diri sa mga syudad sa Bacolod. Suro kay Pico, ang 30 ka mga ginapasakaan ang kalakip sa malapit 5,000 nga violators sa ginapatuman nga health protocol kang isang social distancing, pagsuksok sang face mask, kag curfew bilang precautionary measures sa batok sa COVID-19. Suro kay Pico, sa karon iya ginahulat ang kopya sang ordinansa sang syudad para basehan sang penalidad sa nabilin nga malapit 5,000 nga wala pa napasaka ang sang kaso. Ginasaad sa ordinansa sang syudad nga sino man na madakpan ang magabayad sang 200 pesos para sa Bacolod residents kag 8 ka oras nga community service samtang 300 pesos naman para sa mga non-Bacolod residents kag 8 ka oras nga community service. Nadugangan sang 17 kabag-ong COVID-19 cases ang Negros Occidental subong adlaw Hulyo 8. Base sa DOH 6 case bulletin number 104, ang nagpositibo sa virus ang ginhanakipan sang 12 ka mga negrense nga locally stranded individuals, 3 ka negrense OFWs kag 2 ka mga negrense nga hindi LSI kag hindi man OFW. Ang isa ka LSI nga nagpositibo ang nagikan sa Banwa sang La Castellana, isa sa Banwa sang San Enrique, isa sa Banwa sang Calatrava, isa sa syudad sang Talisay, isa sa Banwa sang Hinubaan, 3 sa syudad sang Sagay, isa sa syudad sang Himamaylan, isa sa Banwa sang Binalbagan, isa sa syudad sang Silay kag isa sa syudad sang Sipalay. Ang mga negrense OFW nga nagpositibo ang gikan naman sa Calatrava o kun isa sa Banwa sang Calatrava, isa sa syudad sang Bago, isa sa Banwa sa Pulupandan o kun sa Banwa sa Pulupandan. Suno sa DOH Region 6 nagpositibo man sa virus ang 34 anyos nga lalaki nga nagikan sa syudad sang Talisay kag 45 anyos nga lalaki nagikan naman sa syudad sang Silay. Naka-recover naman sa virus ang isa ka OFW nga taga San Joaquin, Iloilo. Sa kabugusan, ang Region 6 ang may 412 na ka mga COVID-19 cases, 248 diri ang aktibo nga kaso, 153 ang naka-recover kag nagapabilin sa 11 ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Aksyon Radio Philippine Standard Time, hindi magalipat nga maginom sang DTX 500. Ang DTX 500 may 3 ka mga anti-diabetic properties charantine nga nagapalubos ang glucosylcerin nga nagakontrol sa imong blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Sa mga ka-aksyon, ang pinaka-importante nga halungan gid nato ng aton man, ikaayong lawas. Agud marikawan ang mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang kinahanglan. Inarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold, mas gin panami kag mas gin pa epektibo, magud mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold, epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Una sa aksyon! Kagkaroon sa detalye na sang Balita National, gindakop ang multi-awarded journalist nga si Howie Severino sa Quezon City matapos nga temporaryo nga ginpapanaog ang iya face mask para mag-inoma. Sa Facebook post ginpahayag ni si Severino nga nagabike sila Miyerkules sing agaw po ng iya abyan sa Mother Ignacia Avenue hag nagdulog si Saka Store para mag-inoma. Suno kay Severino matapos ang pag-inom iya ginbalik ang iya mask pero may nag-abot nga barangay officers kag pulis hag ginhambalan siya nga naga-istorya ini nga wala sang mask. Si Severino ang ginala sa Amoranto Stadium para sa seminar angon sa pag-usas ng face mask sa publiko hag gilayon man nga ginhilway. Suno pa sa documentarist, iya na-appreciate ang tikang sa otoridad sa Quezon City kasunod sang pagsaka man sang COVID-19 cases sa lugar. Si Severino ang isa man ka COVID-19 survivor.
Mabutang salang-alang ang sitwasyon ng Pilipinas kung hindi amat-amat ang pagbukas sa ekonomiya ilabi na sa turismo. Sunod kay Presidente Rodrigo Duterte, kinahanglan nga magalong sa gobyerno sa mga tikang agud hindi maapektuhan ang ekonomiya kag pangabuhian sang publiko. Dugang pa sa Presidente nga dapat manageable lamang ang kadamuon sang tawo nga tugutan magwa sa puloy-an agud nga magtrabaho. Nagakahangahawa ang Presidente nga kung dalayon buksan ang ekonomiya, posible nga madasig ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 kag dako nga problema tungod wala sang gastuhon nga kwarta ang pungsod. Sa karon, ang syudad sang Cebu nakapaidalam sa enhanced community quarantine samtang general community quarantine kag modified general community quarantine naman ang ginapatuman sa iban pa nga lugar sa Pilipinas. Wala pa sa karon ginakonsiderar sang DOH ang random testing sa mga empleyado nga naga-report physically sila nga trabaho karon nga COVID-19 pandemic bawod sa limitado nga resources sang ahensya. Kining sabat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeres subong adlaw matapos ang panawagan sang UP researchers kasunod sang report nga 202 ka mga empleyado lakip na ang ticket sellers sang MRT3 ang nag-positibo sa COVID-19. Sunod kay Vergeres, ila pagatun-an ang randomized testing bangod wala pa inisang hibalo kung makaya inisang sistema ka DOH. Nanawagan si Vergeres sa mga public o private sector nga strikto nga tumanan ng minimum health standard. Sa idalom sa karon sang DOH protocol ang COVID-19 test ang ginapatigayon sa mga symptomatic individuals ang may mga exposure sa COVID-19 patients, OFWs kag mga frontliners kang isang health workers. Hindi makaapekto sa dugang nga pondo para sa Department of Health sa 2021 ang panawagan sa mga senador nga pag-resign sa pwesto ni Health Secretary Francisco Duque III. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, wala sang koneksyon sa DOH ang pagkontra sa mga senador sa pagdumala ni Duque rason nga hindi dapat mag-antos ang ahensya. Nagligan nga bulan ang DOH may proposal nga 182 bilyon pesos nga pondo para sa 2021 para sa implementasyon sa universal healthcare sa panahon sa global pandemic. Si Duque, isa lamang sa mga health officials nga ginimbestigahan sa karon sa Office of the Ombudsman kay Mike ang tanan sa ginaligar irregularidad sa COVID-19 response ng gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International Sports kag Entertainment. Pagkatapos gidamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory. Sa balita, una sa aksyon! Kag sa aton balita international, gindumili sang tourist town sa Cambodia nga Siem Reap ang pagbaligya sang karne sang ido. Ang karne sang ido nga ginakabig barato nga source sang protein ang ginakaon sa madamo nga Asian countries takip na sang Cambodia. Sa piyak nga ini, ang mas popular sa kaiping nga pungsod nga mong Vietnam. Gina-identify sang animal rights group for paws ang Siem Reap bilang hub sang baligyaanay sang karne sang ido matapos na diskobre nga 3 ka milyon kada tuig ang ginaihaw agud ibaligya. Ginanunsyo sang Siem Reap authorities ang ban Martes nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports, balita aging kompirmar sang Saras Negros sa FC nga nag-istorya sila sa karon sa investors nga mangga takeover sang management kag ownership sang football club. Ini kasunod nga nagaprepara ng team para sa ika-4 nga season sang Philippines Football League o kan PFL hagang pagbalik sang ila campaign sa AFC Cup. Sa isa ka statement nga ginpagwa subong adlaw ginpahayag sang team nga ini ang pinakamabudlay nga desisyon nga ginhimo ni Leo Reyanson. Ang team ang gintukod 8 ka tuig ang nakaligad. Nabutang sa statement kasation nga matapos ang takeover ang club ang mayara sang bag-o nga ngalan kag si Yanson ang hindi na ma-involve sa mga aktibidad sang team. Sulod kay PFF Secretary General Trini Edwin Gastanes,
gina-finalize na sa karon ang transaksyon. Ang Ceres ang isa sa duwa ka mga club sa Pilipinas nga karon nagapartisipar sa 2020 AFC Cup upod ang Kaya FC. Gindominar man sang Ceres Negros FC ang PFL umpisa 2017 kag nagdaog sang 3 kasunod-sunod nga seasons. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ginpaagi sa social media sang aktres nga si Janela Salvador ang pagsabat sa akusasyon sa gianay personal assistant nga si Michelle Pilongco. Ini matapos nga nagdangop sa radio show ni Rafi Tulfo si Pilongco sa diin, iya ginakusahan ang aktres nga wala nagbayad sang 12 ka adlaw niya nga pagserbisyo. Sa Twitter post, ginpahayag ni Salvador nga ini lamang ang tion nga magapalayag siya sang issue tungod para sa aktres, wala siya sang dapat nga depensahan. Palayag pa sang aktres nga usik sa oras lamang ang ginhimo ni Pilongco kay gintawag nga tama ka desperado nga tikang ang pag-akusar sa iya sa sala nga wala man niya ginhimo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 37 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hulyo 8, 2020. Salubat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar, una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon